Provincial Capitol kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon. Yari kita sa Martes nga pagpangalagad sang inyo sining nga palatuntunan. Umpisagid sa bulan sang Pebrero 1, tuig 2022 mga kaaksyon. Kung ifatsay na sa mga kaaksonaton kag happy birthday man kay Action Miles, kay Ihada Miles sa sining adlaw, no? Birthday man ni Ihada Miles, no? Sige magainop na lang kita, tubtob kita sa tagnalaunay media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Karon dugay-dugay dalontang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod, plus ang aton sining mga local and national issues dalontaman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaaksyon ta sa mga kapurukan kag kabarangayan diri sa syudad sang Bacolod? Katibog ng halos kalabanan siguro katimo-timo na sang palanyagahon sa sining udto. While sa mga kaaksyon ta sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad kag sa oriental side man mga kaaksyon, welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kag ginakamusta tang mga kaaksyon ta dira sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Aklan, Antique kag tubtub sa Malabutan sa aton sining pagwaragwag sa sining udto. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Sa kinanda nako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Sidingon ta dugay-dugay ang balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo.
Inimay kang tanan sa kondisyon sang mga nagpositibo sa COVID-19 sa Negros Occidental, moderate kag manageable na. Suno kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, kadamaan sa mga positibo ho, nagabusong, nagamabdos mga kakson. Ay, perti, no? Bago City Health Office birthing facility, liwat nga nag-suspende sang operasyon matapos ma-expose sa COVID-19 positive clients ang pila ka mga health personnel sa Bacolod City Government Center. Naman nga balita ni Action Dale Salazar, may kang tanan sa paglunsar sang Bacolod City Government sang res bakuna sa butika sa Mercury Drugstore Ayala Branch sa Pebrero. Tres mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa balita naman sa Bacolod City Police Office, balita ni Action Eden Naboso, inimay kang tanan sa sining gun ban violators, naglabot na sa 8 samtang 7 naman ang ginsungka. Sa Nukpo naman nga balita ni Action Brian Morden, 11 ka mga Nukpo personnel nga wala nagpabakuna, naka-work from home. Nukpo may 11 ka mga nagpositibo sa COVID-19. Sa patrol nga balita ni Action Eden Naboso, for the first time, Comelec Commissioner Rowena Guanzon magaretero na buwas nga daw apang tapuson pang kinanglanon nga talapuson sa iya sining nga opisina. Karon dugay-dugaya. Kalakip man ining masobra sa 8,000 ka mga national ID ga panagtag na sa Western Visayas. PSA nagpadala na sa komunikasyon sa mga talatapan nga kilalahon ang national ID. Daw nagalabutan na pero ang iban daw ay pamabaton. Sa balita naman sa out of town mga kaaksyon, sa bahin sang syudad sang Cadiz, balita ni Action Roger Gotti, 29 anyos nga lalaki, biktima sang hit and run. Amay nagapanawagan sa driver ho nga nakabunggo. Sa Banwa naman sang Calatrava, igabalita ni Action Nelson Patino, inimay kang tanan sa slightly drug affected kuno ang Banwa sang Calatrava tungod sa mga presensya sa mga nagagamit sang illegal nga droga. Sa balita naman sa Silay City, igabalita ni Action Arlo Ticar, maglibin partner dakop sa bypass operation sang Silay City Police Office kagabi. Sa balita nasyonal, Kamara nakapasar sang 18 ka mga hagna antes ang eleksyon recess mga kaaksyon. Malacanang kumpiyansa nga maresolba sang Commission on Election ang ilang internal rules sa kaso sang disqualification bato kay Bongbong Marcos. Senator De La Rosa wala nahadlok sa investigasyon sang ICC. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Buling. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag-share ang aton sining Facebook account sa Aksyon Radyo Bacolod. I-like lang kag-share na kay tirahon tara dugay-dugay ang inyo sining mga mensahe.
kalakip man ang pagpadala ninyo sa mga mensahe ninyo. Pagkaroon talang na, basta i-like lang kag i-share ang aton sining programa. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang mga kaaksyon na kayari ng resulta sa Small Town Lottery o kung STL sa sining adlaw mga kaaksyon. Yari ang resulta sa Small Town Lottery Draw. Yari ang resulta sa STL sa sining adlaw sang Martes, Pebrero 1, tuig 2022. 23 kag 29, liwat 23 and 29. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corp. Ayos, sige namyaw tanay sa mga kaaksyon nga nag-likes kag nag-share sa aton sining programa. May lang pamati kay Atia Kim Eriman kag Kristen Minies Villalobos. Kay kumo tatlo lang sila, tatlo lang kamo anay tamyawon ta, no? Sige, daligid lang mga kaaksyon na standby, manong balik kita sa diligid lamang madugay. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imo pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tumakami nga Ang evacuation. aksyon balita, banat, buliki. Aksyon Rex Kanto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, banat, buliki. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balaktasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:12 ng aton oras, 12 na mga kaaksyon. Sige, sa ato sining nga mga kaaksyon nga pamati sa sining udto, kag sa mga listeners naton dra, welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan mga kaaksyon, no? Sa Pebrero 6 gali, Pebrero 6 ay pizza uno pa man January pa manggaling ato ni kalendaro. Way masaylo, gakalipat si hindi kitaon sir, nalipdan. Nalipdan sa kuretong dira ng dampe. Ang sakon de January pa. Dali lang basta Pebrero 6 kada Sabado kag Domingo sugod sa Pebrero 6 sa YouTube kag official Facebook page sang Aksyon no Radyo Bacolod kilalahon ang mga kandidato nga diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Hibaloon ang ila mga plataporma di gobyerno, advokasya kag proyekto nga luyag ipatuman sa ila tagsa ka mga lugar mga kaaksyon. Amo nang importante gid sa tanan, no? Nga dapat naton may sayran ang kada kandidato diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, no? Sa The Candidates Forum mga kaaksyon sang Aksyon Radyo Bacolod Pebrero 6 na ina, Sabado kag Domingo actually nimo Pebrero 5 kag 6 magasugod na mga kaaksyon ang The Candidates Forum. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, sige, live extension coffee mix anay kita, no? Sa mga balita gikan sa kaaksyon na Eden Abuso sa patrol, no? Inimay kang tanan sa palayag ni Comelec Commissioner Rowena Guanzon nga magaritero na buwas ining adlaw, no? Apang tapuson pag kinanglanon nga tapuson pa
Ay perti, no? Ang former mayor sang Cadiz City, mga kaksyon, no? Kag hindi man basta-basta ining personalidad mo. Kag masobra 800 ka mga national ID na panghatag na sa bugos nga Western Visayas. PSA nagpadala sang komunikasyon sa mga talatapan nga kilalahon ang national ID. Yaring countdown sa report ni Aksyon Eden Abuso sa Patrol. Aksyon Eden. Actually, na Rex, naglambot pa lang sa 800 sa mga national identification cards ang napang-deliver sa bugos ng Western Visayas. Pero kay Philippine Statistics Authority Chief Statistical Specialist Luis Gonzalez, nadugayan na sa Rex ang pag-deliver sa mga ID bangod sa pandemya kag mga kalamidad nga nagluntad, nagligad nga tuig. Dugang pa, isa man sa rason nga nagdugay amo ang maibid na verification sa mga personnel, ilabi na kung may mga data bala nga wala nagapalareho, rason nga ginabalik ni gali at Rex kag ginapafill upan liwat kung insaktohon sa mga nag-apply sa national ID ang ilang sining mga ginabutang nga data. Ginpahayag man ni Gonzales nga nagpadala na sila sa komunikasyon sa mga talatapan nga kilalahon ang national ID kaangay sang mga bangko kag remittance center o kung ano man nga transaksyon nga nagapangita sang valid nga ID. Kay ti government ID na ning national ID di bala Aksyon Eden? Correct, Action Rex. Say for example, mag-open kabi para mabutangan ka sa milyones mo sa bangko instead sang una nga 2 valid IDs constitute as one na nita. Pwede na amo na lang na. Hindi na mangita sa iban. Sa karoon ng Rex, malapit na nga sa 2 milyones ang nagpaparehistro para sa national ID diri sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Galing way pa nila mabaton, ginpadala lang sila sang komunikasyon. Correct, Action Rex. Di na nila man ipang-deliver na sila or i-claim sa i-claiman? Pag-deliver ni house to house, Action Rex. Deliver house to house? Okay, di ba? Pag sila ito, magbutang sa address. Lalabot sa nga sining house address, may ginpamangkot sa gito kung diin mo ipa-deliver sa ID. Okay. Pwede na i-deliver. Yan kasi tungod bala sa mga backlogs, tungod sa mga bagyo, tungod sa pandemic na may mga delayed flights, kaya mo na kuno sa direct. Pero isa subong sa ginaduso nila, amo ning online naman. Nga kung wala pa kaabot sa imong physical na national ID gig, pwede nga i-download mo na siya kung okay na. I-download mo sa imong cellphone para magamit mo na daan. Kaya hindi ko na kinahanglan nga hulapon pang physical ID gig, kito madugay-dugayan gid sa direct. Pero aring kabahin sa pagpahayag ni PSA Chief Statistical Specialist Luis Gonzalez. Ang purpose ng aton ID, once lang mo, maisyo, pili nga dugay-dugay, ilisan mo siya. Dasun pareho sa mga babae, kung makapamana, malain naman ID niya ay apelido. So another naman nga olive brown, ina siya pwede na siya ma-change siya, kay normal ginaya kay mamana siya. But sa signature nga issue, ginungod gina nga hindi ginkuanan gina sa mga mga nagimo sang loan naton nga hindi na lang pagbutangan sa signature kay sayang. Kay maabot ang adlaw, malain naman signature mo, bong ang imo signature full name nimo sa ulihi. Hindi siya dason ang isa pa gida ka ground nga wala naging butangan sa signature kay kadamo blas ang gina forge bla nga signature, ginapiki sang iban muna siya isa pa ka reason nga wala siya gin na sa dason ginatanaw man sa aton nga mga ni sa mga nag-implement sang law na naton nga daw maabot ang adlaw nga hindi na kinanglan nga ma-signature kita. Samtang Action Rex sa magapatigayon iya sa retirement program once na adlaw, Pebrero 2, si Commissioner Maria Rowena Amelia Guanzon matapos ang 25 katuig na nagserbisyo sa gobyerno kag 7 katuig bilang commissioner. Sino kay Guanzon Action Rex katon sa nga pag-interview tapuson pa siya ang kanan nga mga talapuson antes magpahuway-huway kuno sa Pebrero 4 para hambal niya. Magbulubas ko gamay event kay basi wala may mga patigayunon na mga rally. Hambal niya. May ano? May mga patigayunon kuno nga rally. Hambal niya. Kaya kabalo naman. Mano saya sa rally, may intraman? Kabalo ka naman Action Rex, subong hindi naman nag-listong sa ibalo sa ngatan sa mga listeners. So ano nagkakatabo, subong sa national, especially ang
issue ni nga ginpagwa ni Commissioner Guanzo ng ESP nga desisyon. Hambal niya, wala ko yalabot. Hambal niya sa pagka-February 4, kung samtang nagpapaway-huway siya ugusto niya kung liwat basa ang election code kay para mas damo sa sang maedukar, especially ang mga nagapamangkot sang iya sini desisyon. Hambal niya, wala gid iya nabutang nga bawal na iya ipagwa ang desisyon. Wala sila yalabot. Kaya ako niya desisyon pag gusto ko kung diin ko ipagwa. Hambal niya. Kaya Galing buwas na sa ma-retire, no? Pebrero 2? Correct, Right. Buat na siya ma-retire. Kung mag-retire ka, mag-consider as private kwan ka na, ka-persons. Correct, oo. Kaya mo ito galing hambal ni Action Rex, tungod sa mga iyan niya hambal ha, may mga nagapamalabag na maghimo daan sa resolution si Commissioner Amy Ferolino. Amo nang ginapadili-delay ko no kay para hindi siya ang iyang vote hindi ma-count. Kaya mas mayo na lang na makabalo ang pumuluyo kung ano ay ang akong desisyon. Pero nagapati siya sa Rex na malambot giniya sa Korte Suprema kundi dira man may baluan kung ano gid disqualify gid si BBM o kung ano nga sitwasyon. Pero tiyambali hindi man na nila magamo sa isa ka tuig magwa gina ang resolusyon kag madesisyonan gina kung ano ang dapat sa kaso ni BBM. Hambal niya kung siya lang yan sa drug for convicted yun mo sa 4 counts sang isa ka kaso nga tiyan mo na wala pagbayad sang tax action rest. Hambal niya wala pa na nag-attend sang mga meeting area ang kabahin sang pagpahayag ni Commissioner Maria Rowena Amelia Guanzon. May harap ako retirement program po si Chair Abbas kag si Chair ko management. So last na nabang na part ceremonies together. Pero naman ka mo ito pa meron mga pakondisyon to kaya zero backlog yun ko mo. Tapos siguro sa gabi isang February ito ko pa meron mapako. May programa man kami para sa amon balang partner sa overseas voting sa Department of Foreign Affairs. Ako ang commissioner in charge. Pagka February 4 pahuway ko para bakod may rally. Para magbakod ako kung may rally, tapuson kong libro ko sa election code. Lang gina-explikar ko din nga kung decision nga gina-disqualify ko si Bongbong Marcos. Junior member lang na sa isang division, senior ko yan. Masilin sa nga hindi ko siya subordinate. Nagpat. Sabat niya sa mga tao, yung basi na kabato na. Mo na yung problema sa iya. Baka Bertolda lang sa di siya magpagwa sa resolusyon para hindi kami naduwa ni Commissioner Casqueo makaboto. Muna yung intensyon, yung mga tinunton na niya. Bahin sa Action Rex Ilonggo gid ya. Ilonggo gid ya. Matog kabahin sa aton sinya pag-interview man kay Commissioner Rowena Guanzon. Yung subong Action Rex hambal ya perti kakapoy kuno gali kay dugay-dugay nagahuning ya telepono. Gani. Alin pa itong paggagawa gini pag sumugod gid nga naggagawa ang isyu ni daw siyang sintro sang mga balita. Correct. Kaya mo na hambal niya. Ito sino tong pabati-batian yang senador to? Ate hambal niya. Wala ginotek sa imo? Wala yung ginotek sa ako na pero hambal niya kabalo na sila ang asawa yung tubalaba magpukato kay yung tikotek yung ofisyon nila bahala sila mag-inaway. Isa sa mga nag-react niyo si Senator Bartolid de la Rosa. Siningaway ko na labot ya. Lingya ko na naman yung kanya handa man sa kunong atubangon sila nag-action sa kitaya kahit tagaan pa lang man kay Gayunan ng si Commissioner Guanzon. Kaya ato na di mo taga-Cadiz no? Gani. Para makuhaan ng sa tigin basa at daan ligan mo ang sabat ni Commissioner Amy Ferolino iya man niya ni Commissioner Guanzon. Pero nag-focus first time mo sang interview diri sa Negros Occidental ikaw nakauna sa iya no? Doon pasalamatan tagin na kay Commissioner Guanzon. Idi na buso kaya mo. Ay, Glenn. Action Radio saya mo. Sige
Balik na rin sa patrol, ang kaaksyon-aksyon intinabos sa mga kaakson, din naman sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, aksyon, radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat aksyon na Eden Aboso. Balita gikan sa patrol, no? O nga imbukada si Mamag Suhilya ga monitoro. Si Mamag Suhilya may lang pagpamati. Doon kita na humay connection sa may nga kulo ng Manubo. Sa kay aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanano sa Bacolod igalansar kuno ang resbakuna sa butika sa isa ka drugstore sa Ayala Branch sa Pebrero 3. Dit lang ni paglawago ng drugstore kay daway maniga pa commercial mo. Yari ang kaldas ang report ni aksyon na Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Rex sa Webes Adlaw magapadulong si Health Secretary Francisco Duque III kag Secretary Vince Dizon sa may Bacolod City. Makadto gini sila nga duwa? Yes, sama na sa Action Rex ang advisory nga nabaton sa Bacolod EOC halin sa Department of Health Region 6. Kaya sila niya ang manguna Action Rex sa ceremonial launching no sa res bakuna sa butika sila sa may Mercury Drugstore sa may Ayala nga branch Action Rex. Kay so far diri sa may siyudad sa Bacolod isa lang anay ang gin-tap no sa National IETF nga ang outlet bala sa butika may nationwide Action Rex kaya mo siya ang Mercury according kay Dr. Chris Rongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod EOC Action Rex. Ang res bakuna sa butika pwede maka-avail Action Rex mga booster shot ni ang igahatag kag possibly AstraZeneca vaccine ang igaalat sa sininga butika para maghatag sang booster shot Action Rex. According kay Dr. Chris, magapagawa sang schedule ang Bacolod EOC kun regarding kun until when ang ining vaccination program sa butika Action Rex on top ini sa sige sa gihapon nga pagbakuna sa mga mega vaccination centers naton ngayara sa mga mall ag mga barangay nga mga vaccination centers Action Rex. Amo na to confirm ni Dr. Chris kati makadto diri sa Bacolod City si Sec Duque kag Sec Dizon kay sila ni ang magalid Action Rex ning paglansar no sining res bakuna sa butika. Ginpahayag man ni Sorongon nga ginapangabay niya nga dapat ang magpabakuna diri Action Rex ang booster shot sa Mercury dapat naka-pre-register sila mayroon sang online registration kag tiya mo na subukan nga sining ginasikaso kag ginapagiman sa social media para damo ang makakomodate Action Rex kan first kag second dose hindi kadi pa Action Rex sa Mercury nga mag-avail sang COVID-19 vaccine kundi booster shot gid lamang according sa iya katagan sa priority first kag second bakuna kundi booster shots lang. Yes, booster lang yung Action Rex. Ilang makubudan nila Action Dale? So far, wala pa sang estimate number aging pagwaang Bacolod EOC Action Rex kag kung pila ka dose ang ila siling ma-utilize sa kada adlaw. Pero according kay Dr. Chris, hatagan nila priority ang may mga online registration. And then, kung naubos nila ang online registration, that's the time nga makater sila sang walk-in. Kung naka-register ikaw online, tiyatagan ikaw dira sang priority sa pagpabakuna Action Rex. And then, kung may mga
sunod sa pa nila mga doses sang bakuna tiyan ng tion para i-cater naman ang mga walk-in nga mga vaccine para gid lamang sa booster shot Action Rex. Aring tingog ni Dr. Chris Sorongan. Ang launching will be February 3 with Secretary Duque and Secretary Vince Dizon as our guest. Meryado. Sa may Ayala, Mercury Drugstore Ayala. Oh, mali isa lang sa Bacolod. Isa lang anay. Kaya ang yung partner lang nila, ang mga outlet na nationwide bala. Kaya ang Mercury is a nationwide partner of the National Vaccination Operation Center. Oo. Mali ano daga nang ihatag nga vaccine, Doc? Kaya booster lang. Booster lang, yes. Oo. Kag do may form ka mga gina-online na registration. May online, yes. Okay, maligwan niya. We will cater first those who are pre-registered, and then once wala na, then we will open it to those na walk-in. Action Rex portion gid lamang sa tingog ni Dr. Chris Sorongon ang Deputy for Medical Data Analysis ng Bacolod POC. Dila sa bayan sa Malahigsingang Airport dito sa buong meron sang nagapadaan dira nga vaccination team no ang Bacolod DOC kaldira man sa may Ayala Mall sa Action Rex. Update kabay tagikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo, Action Dale Salazar. Mga ka-action sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang awang balita pag-serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Rag. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:32 ang aton oras, matapos ang balita ni Action Dale sa iluhantang balita ni Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Ini may kang tanan sa kondisyon sa mga nagpositibo sa COVID-19 sa Negros Occidental, moderate kag manageable na kuno. Suno kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz kadamaan sa mga nagabusong positibo. Kag bago CHO birthing facility liwat nga nagsuspende sang operasyon matapos ma-expose sa COVID-19 positive clients ang pila ka mga health personnel. Yaring kaundan sa report ni Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Action Mar. Action Rex, bisan pang sige pagsaka kung pagdamo sa aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental. Agin klaro ni Provincial Administrator at the same time, Provincial Interagency Task Force Action Officer Attorney Refrando Diaz the second nga wala siling sang damo nga nag-severe gid o kung naglala nga kondisyon sa siling mga nagpositibo sa COVID-19. Ay umpisa sang liwat nga nagabotsyog ang kaso sa pagsunod sa mga tuig 2022. Ay ara man sang nagadugang patay prote naga-single digit lamang may ara gani nga wala ganyan sa nagadugang. Pero grabe man ang pagdamo sang linat nanay. Amo ni ang rason kun nga ang sa datos sang Provincial Incident Management Team ko na PIMT nagapakita nga as of kahapon January 31 may ara sang active cases na nga naglabos sa 3,392 aga triple digit gapon ang additional active cases. Pero isa lang gid ang additional death o kundugang nga napatay. Nagligad nga January 29 kag January 30, tag-isa man lang ang nagdugang nga patay. Sa observation dugang ni Diaz, ang demand sang oxygen way managsaka hindi pareho. Nagligad nga bulan sang Setyembre kag Nobyembre nga ang kalabanan tuwing nga nagpositibo sa COVID-19 nagabatsag itong pila sa ilas ang difficulty of breathing o kung kabudlay sa pagithawa kabangtanan na ginagamitan ginsang oxygen. Isa pagidari sang naobserbahan suro kay Diaz nga ang kalabanan nga mga nagapusong no ang permegid nga positibo sa
RT-PCR swab test. Ang subo-subo lamang ay gabusong kag manugbata na kag nagpositibo sa COVID-19. Ang Iloy dito gid dapat talon sa Cadiz District Hospital sa isolation kung sa COVID-19 hospital samtang bata ari lang bilin diri sa may Silay Hospital, no? Damo sa mga cases nga na-record nga amo sina Action Rex suro kay Diaz. Ang good news pa rin subong kay ang kalabaran nga mga nagpositibo sa COVID-19 wagid ya sang ginabatyag nga mas lala ikumparar nagligag nga mga tinuig. Yari si Atty. Diaz. Waay kita sang severe. Moderate nga manageable katama gid no. In fact ang aton nga demand for oxygen why man nang saka. Ang aton observation is that most of these are being treated for something else but upon being swabbed sa hospital they are tested positive so dito sila tanang gina-treat sa Cadiz District Hospital. Lain ito sa una kung magpa-hospital sila yan nag-aagaw gid sila ginawa. No, pag-abot to yan, butangan dayon sa aton nga mga high flow or ventilator kung sa corazon noxin man, what subong okay jud tayo nga aton mga pasyente. It's not that severe. Gabulusong damo gabalata subong. Oo nga positive ang bata kisa ginabilin sa Teresita Landone ang nanay ginadala na direkta sa Cadiz District Hospital. There are cases like those nga muna no. It's other services na gina-require nila. Galing kay positive sila, no other hospital will admit them, so dito gid sila sa Cadiz District Hospital. Walang rule ta subong kung wala ka symptom, hindi ka na pag-i-test. Sa dugang nga balita, sa Iluanta ang sunal sang Pago kay nakasentrohan man ni sama-sama mo kung COVID-19 cases ang paghahambalan. Ay bago nga public advisory ang lokal nga gobyerno sang syudad nagapabalo sa publiko nga ang Pago City Health Office Birthing Facility ang liwat nga magasuspender kung liwat nga nagsuspender sa ilan sa nga operation umpisa kahapon Enero 31 kag magalawag gini tugtog Pebrero 4 sa tuig 2022. Ang rason sari para nga himuon liwat ang decontamination tapos kang pila sa mga health personnel ang na-expose kag infected man sa COVID-19 halin sa COVID-19 positive nga clients naglikat gas mana ti una na nga nag suspender sang operation rason amo man Action Rex pati abangod man sang sige-sigiban nga paglinat na ray away sang choice kundi liwat iri nga pati gayonon January 41 nga datos nagapakita ang Pago City mayara sang 139 ka mga active cases kag may 12 ka mga pag-o nga nagdugang. Ang ka-aksyon gikan sa Kapital Aksyon Marlon Herubaya, mga ka-aksyon sa rin kaban sa Pinas, laboton ka sang amon balita sa serbiso. Sama-sama tayo Pilipino, nasa balita na sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon Marlon Hinubuya, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Standby na Aksyon Brian Norden, isunod ta dugay-dugaya. Balita gikan sa Nukpo, pwede ba lang maghubi na may dadidad na? Pwede gid kinanglan talang mag-DTX 500 capsule, no? Ang DTX
aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. 11 ka mga NOCPO personnel nga wala nagpabakuna, naka-work from home, kag NOCPO may 11 ka mga nagpositibo sa COVID-19. Yaring kaunta sa report ni aksyon na Brian Morden sa NOCPO. Action, Brian. Action Rex, antes sa sinang balita, follow up ko ang Action Rex. Aring balang nagluntad nga pag hold up sa mag-asawa dito sa siyudad sang Kabankalan. Tinalikdan nga inadlaw, sa din ini sila ang nakuhaan Action Rex ang more or less mga 150,000 pesos. Nga sa diin ang mga suspitsado diri ginatudlo nga 4 kabilog kag bitbit ang mga manugbo nga armas may laba man sulo diri sa mga biktima nga sanday Angel Sladanyo 69 anyos kag Victoria 58 anyos. Ini sila nagapuyo Action Rex sa sitio Kasipsipan, barangay o konsyudad sang Kabankalan. Ini sila ginsulod mga alas 11:30 sang gabi, tinalikdan nga si Mana sining mga suspitsado sa ila sini hayob-hayob temporaryo nga ginaistaran kay ginguba sang bagyo Action Rex ang ang ila sining balay. Ang update sining nasambit nga balita Action Rex nga ining nasambit nga grupo duha karon ang ginatudlo na sang kapulisan pero hindi pa nila ini mahingadlan kay ining nasambit nga mga persona Action Rex base amo ni sila ang mga grupo sadto nga nabungkag na dira sa Kabankalan pero liwat nga naghimo sang grupo agod mag pang hold up sa sining mga tinion Action Rex. Ginayo naton si Police Master Sergeant Ricky Roger Toledo nga ini nga ang mahingadlan ang grupo suno sa iya hindi lang anay para hindi mahamper ang ila sining investigation. Pero nagadugdagid sila nga ini nga mga persona yara gid lamang sa palibot tara sang Kabankalan kag sila gining may mga kaso man sadto nga nagapanulod-sulod sa Puloy-an Action Rex. So amo nang pinaka-update nga base may pasakaan na gid man sila sang kaso kay may mga persons of interest na sila pero amo na gina-zero in anay nila ang pagkuha sang kompleto na nga mga ngalan sining nasambit iya nga suspitsado. Madumduman sa pagbalita ni Action Alvin sini ining mag-asawa nagatipon-tipon kung tani sang kwarta agod nga ipatindog liwat sang ila sining Puloy-an. Kagin padalaan man sila kwarta halin sang ila anak nga to sa abroad. Pura mo na sinulod sila kagin kuha ang ini nga mga kwarta Action Rex. Ang balita gikan sa NOCPO naman iya kundi may ara to sang nabilin pagid nga wala nakapabakuna sa masobra 2,000 ka mga personnel sang Negros Occidental Police Provincial Office. 11 na gid lamang diri ang wala nakapabakuna. Kag ang ining 11 gin-require ni sila Action Rex nga magpasa sang RT-PCR test result nga negative kada 15 kag 30 kaya mo na ng mandate subong sa kapulisan. So gapasa man sila kung magatrabaho sila on-site pero ang kalabanan sila kag halos ining 11 wala na sila naga-duty pa sa tagsa-tagsa ka mga office nila kundi naga-work from home na gid lamang anay sila. Kalabanan bi sila Direction Rex mga nagabusong nga mga katapo sang NOCPO kag may ara man nga na-stroke ini sila. So gin-consider lang gid sila sang NOCPO nga amula anay plus pagid the fact Action Rex nga medyo mamahal-mahal gid man ang RT-PCR test para sa ila kiti sila gid masulder sang ila sini nga kagastuhanan. Yari si
Police Lieutenant Abigail Donascong, spokeswoman sa NOCPO. Ang unvaccinated natin, Sir Brian, 11 na lang po. Out of the total strength natin, no, na 2,389. So, less than 0.5% na lang ang unvaccinated dahil buntis po. And may mga comorbid talaga sila, comorbidities. Ang papel naman po nila is sent na sa region natin. So ito sila ma'am, 1530, ayun, nagbibigay talaga ng RT-PCR na to sila. That is provided, Sir Brian, kung sila po is physically needed to render duty sa stations kasi ang kalabanan, Sir Brian, is pregnant, no? So, naka-work from home scheme sila. Pati yung mga kumor, naka-work from home din sila. Ang under sa mga comorbidities kasi may isa pong mild stroke. So, work from home scheme po siya. So, the rest, sinabi ko po, who are required to render their duty in the offices or to duty physically sa stations nila, we have to submit it in every 15 and 30 of the month. Pero ito onse nito, Amo na ang porsyon sa palayag ni Donasco angot sini. Ang paglaom naton nga si Nokpo 0 case na gid kisang ligad to semana 0 na. Subong may bag-o nga 11 Action Rex nga positibo ni COVID-19 pero ang siyam sila diri kwan asymptomatic lang gid way lang gid sa may ginabatsyag, ang duha naman niya may mild symptoms lang. Amo nang balita gikan sa Nokpo, Action Brian more than report mga kaksyon din ka man sa Pinas, labutan ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Dagang salamat sa balita. Aksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Nokpo. Aksyon na din nabuso sa BCPO. Standby anay kagangatong sininga mga out-of-town reporters. Daligid lang sa mga kaaksyon ta, kulang balangi mo sininga lang. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kayo ginagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or ng traffic dito sunod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon nga ugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod
Aksyon Radio. Good day, everyone! Ako gali si Andres Polgar dari sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good na factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subo. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami di halos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dula programo diri sa aksyon si manager suportado din tama sa amon kay wala ikang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Ako. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa atong sining pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time launa 8 nga oras. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Eden Abuso sa Bacolod City Police Office. Gunban violators naglabot na sa 8, samtang 7 naman ang ginsungka. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eden Abuso sa BCPO Aksyon Eden. Action Rex naglambot sa 8 ang accomplishment sa Bacolod City Police Office sa pagpatuman sa gun ban umpisa Enero 9. Sunog ang BCPO Chief of Operations Lieutenant Colonel Lester Liada, 4 diri ang gikan sa police response, samtang 4 man ang gikan sa bypass operation. Dugang pa sa 8, diri ang illegal nga pagkupot sa armas luthang nga ginalakipan sa isa ka shotgun, 2 ka kalibre 45 kag 3 ka kalibre 38 kag 2 man ka patalom. Ginpalayag ni Liada nga ang 8 ang napasagaan na sa kaso kag angon naman sa programa nga tokhang kontra armas luthang. Umpisa Enero 9, 7 na ang ginsungka sa mga police station. Ginpahay ni Liada na bangod sa pandemya kag nagpatuman sa curfew, mas due tayo mga gun ban violators ikumpara sa tuig 2016 nga eleksyon. Kamatinakan si Lieutenant Colonel Lester Liada. Based sa among nga data sa operation, may ara kita sang 8 ka accomplishment sa aton gun ban. Bali 4 sina dire alin sa police response naton kag 4 man coming from the bypass operation naton. So sa 8 nga ni anom sina dire ang illegal possession sa og firearms, then may 2 kita ka bladed weapon. Balita
Naman sa Bacolod City Police Office, aksyon din ginagawa sa mga kaaksyon, din pa man sa Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, ulat sa balita o sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Eden Boso. Kaduan tanay balita gikan sa syudad sang Cadiz on standby. Si Aksyon Roger Gotib ni may kang tanan sa 29 anyos nga lalaki biktima sang hit and run. Amay nagpanawagan ho sa driver nga kung pwede makasungka na. Kag ang salabton siguro ara lang na iya pero at large sa Gyapo ni ang nakabunggo ni. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Aksyon isa ka 29 anyos nga lalaki nasapwan na lamang kaina sang aga mga pasado alas 3 ang kagahon sa bahin sang Taytay sa Barangay Burgos diri sa Martisan, Purok Ocon, Sitio Martisan sa Barangay Burgos. Nga nagapaon kag ini ang bali ang tiil kag may mga lastro pa sa lawas. So, sa report nga ini gali ang ginbungguan kag biktima sang hit and run. Ang report nga ini siya nagatrabaho sa isa ka restaurant dira sa may Purok Martisan nga magapauli na kuntani kagabi kag ini siya ang mabungguan kag way na makabangon ginpangita sa ginikanan kag kagahon nga nakita gindala ini sa bahin sa Cadiz City Emergency Clinic agod nga ipabulong. Ini ang biktima gikilala kay Petronilo Andelicio, 29 anyos sa edad, kag residente man sa Purok Martisan, Barangay Burgos. Ang iya kini nga amay nga si Petronilo Senior, 62 anyos sa edad, ang nagsaysay sa pagkakita siya sini nga bata lang ko, nga nagpanawagan man siya nga kung sino man ito nakabunggo tani siya nga bata, buligan man sila sa pagpabulong kay di naman lang sila mag-akusar. Importante nga mapabulong ang ila si bata o kung mabaklan sang bulong samtang ari karon na confined diri sa bahin sang Cadiz City Emergency Clinic tungod kay may mga hospital pa nga ginatawgan agod matransfer ini siya sa hospital dira sa Bacolod o kon sa may Silay Provincial Hospital. Tapos anong nabalan mo nakabunggo siya may nakakita? Huwag man. Huwag siya may nakakita. Hit and run galit siya. Oo, hit and run. Pabalo lang ko sa akong kumpare. Nga, kadtuan ko sa balay. Alas 4 ko sa aga na kadtuan. Ara sa higatay, kaya gahigda. Higatay tayo nakakita? Oo, higatay tayo. Huwag mabalan ko siya ng kabunggo. Wala, sir. So, nagapanawagan karon ng amay nga buligan lang sila Action Rex para sa sining pagpabulong. Ang kapulisan kay na nagkadto man dito agad nga mag-imbestigar base pa man lang kung may mabulig man ang traffic section. Report gikan sa siyudad sang Cadiz sa aton mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas. Lamuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Roger Gotib. Balita gikan sa syudad sang Cadiz. Sa mga kaaksyon life extension, vitamin D. Una sa tamang serbisyo.
Katuantang balita ni Aksyon na Nelson Patinio mapakalatraba kitanay no ini may kagtanan sa banwa sang Calatrava slightly drug affected tungod sa mga probinsya o presensya sang nagagamit sang illegal nga droga. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Action Rex ginakabig sa Philippine Drug Enforcement Agency o Conapedia Head Jixiki Scropulo ang banwa sang Calatrava nga may slightly drug affected sa illegal nga droga. Iniba sinaman sa nakita kag monitoring nga ila ginapatigayon sa banwa. Suno pa sa kay Scropulo kung ang isa ka banwa nga slightly affected nagakaulugan nini nga may mga presensya sa mga nagagamit sang illegal nga droga. Dugang paniya nga may pila ka mga barangays nga moderately affected kag ang ginahimo sang PDEA amo ang pagmonitor sa mga drug reformers sa mga barangay nga kung sa din sila nagaistar. Yaring dugang nga pagpahayag ni PDEA Provincial Officer Head Jessica Scropulo. We have a few barangays nga moderately affected, but I guess from may mga na-declare naman to clear, no, barangay. So, ang katuwaan is more of, sa mga moderately affected, more of monitoring sa mga drug personalities and their current activities. Ang kabahin sa pahayag ni Provincial Officer Head sang PDEA Jessica Scropulo sa interview. Gikan diri sa banwa sang Calatrava, kaaksyon nyo Nelson Patinio nagasiling, mga kaaksyon din kaman sa Pinas. Laboton ka sa amo balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon Nelson Patinio. Balita gikan sa unang distrito sang probinsya kadtuantang 3rd district sa Dakbanwa naman sang Silay. Upod dira kay Aksyon Arlo Ticar maglibin partner ho dakop sa bypass operation sang Silay City PNP kagabi. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Arlo Ticar. Aksyon Arlo. Action Rex, isa ka mag-live-in partner ang natigayon ini nga dadakpan sa isa ka bypass operation nga ginpatigayon sang Silay City PNP kagabi. Diin ang ining duwa ang nagbayular sa Republic Act 9165 o kon Dangerous Drug Act of 2002 kag nabayular sang Section 511 and 26 sang nasambit nga Akta Republika. Ang ining duwa ang natigayon ini nga dadakpan mga tak na alas 6:15 sing kahapon o kung kagabi gid lamang dira sa may Burgos Street Barangay 1 Syudad sang Silay. Diin ang ining duwa ang nadetain karon sa may custodial facility sang Silay City Philippine National Police. Ang suspect ginkilala nga amo sanday Gerald Buenafe alias ka Mikmik, 23 anyos edad kag pumuluyo sang Biranyo Barangay Lantad, Syudad sang Silay. Samtang niya sining live-in partner nga natigayon nga nadaan amo si Eileen Claire Joneo, 22 anyos ang edad kag pumuluyo sang Lunidos Barangay 1 Syudad sang Silay. Ang ining duha ang natigayon gid nga dadakpan sa mga kapulisan nga nagbayular sa Republic Act 9165 nga amo ang pagduso, paghupot kag pagbaligya sang illegal nga droga. Diin natigayon nga nakuha sa ila sini nga posisyon kag kontrol sa mga kapulisan amo ang 4 ka mga magagmay nga heat cell transparent plastic with containing some suspected shabu, isa ka pieces o kung pisang isa ka dako nga heat cell transparent plastic nga may unod ini nga ginadodoaan shabu kag nagabugat ini sang 6 ka gramo kag may market value ini nga 40,800 pesos. Lakip naman nga natigayon nga nakuha sa mga kapulisan amo ang 1,600 pesos nga bypass money, disposable lighter kag iban pagid nga mga drug para parinalyas. Ang ining duwa sa karon nagakit-kit rihas dira sa may custodial facility sang Silay City Police Station kag nagahulat nga pasakaan sang kaso nga pagbayular sang Republic Act 9165.
Report gikan sa siyudad sang Silay. This is Action Arlotica reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Constipation ang problema ni commercial sa balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, malaki pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isagid sa faktor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining akong trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw
maayo gid kun ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kaping pa sa kinahanglanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kaping pa sa mga pandemic iban damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat nato nga Siwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat Nasa tamang serbisyo. Alang-alang na ta sa tiyempo, dire sa aton sining pangalagad, mga kaaksyon namon sa kahanginan. No? Pasensya, ginang white na malabutan na, pabuwasan ta lang ini, mga kaaksyon namon sa kahanginan. No? Standby na sa This Is My Life, sunod sa dinigid lamang madugay, upod kay Aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan, Aksyon Rex Kantong, mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.